Sa sining episode, akon kamudalon sa sining nga lugar. May malapad nga grassland sa ibabaw sa kabukiran kung saan makita mo ang shoreline halin sa Bacolod pakadto sa Cadiz City. Pati ang Iloilo Province, makita mo pa diri. Pwede mag-camping, mag-overnight sa cottages, kag magkape-kape. Lakata, tripping tapak Camp Amadura, camping resort and bike park sa Cadiz City. Humanin sa Bacolod, isa ka oras nga drive, makita mo na ining arko nga welcome sa Cadiz City. Mga 500 meters sa tabok sa merkado sa Barangay Kaduhaan, may bangga pabukid sa kilid lang sa simbahan sa Iglesia ni Cristo. Diretsohon mo lang ini pasaka kag mga 15 minutes nga drive. Malabot ang Camp Amadura sa sitio Aluyan, Barangay Kaduhaan, sementado na ang dalan pasaka. Ibilin ang salakyan sa idalom pag mga 15 minutes nga trek. Natimingan nga pagtunamon maulanon ang weather, gani basa ang alagyan, pero kung mainit ang panahon, pansit lang ang laktanay pakadto sa campsite. 15 minutes lang nga lakat kag tabok sa suba, malapot mo na ang site. Pangpatunaw lang sa na-earn mo nga tambok sa holiday season. Tungod lawig nga wala maka-exercise, medyo na mag-uhan taanay sa laktanay. Paglabot sa ibabaw, malibog ang ulo mo kung ano ang unahon mo kadto. 18 hectares ang lugar kag 360 degrees matahom ang view. May kabukiran nga parte sa Northern Negros, may shoreline, may mga hills sa palibot. May mga options nga pwede himuon diri. Number 1, tahom gid iniya nga campsite, no. Pangbarkada o kung pamilya pwede diri. May water source kag solar lights nga nagapasanag sa lugar. Ikaw ang mapili kung diin ka nga spot mabutang sang imo nga tent. Pagkatunamon, bago lang hulaw ang ulan, gani medyo misty o kung nag-aagsik-agsik pang taliti, gani foggy ang palibot.
Paggabi at hagdiri ang city view halin Bacolod pa Cadiz, pwede mag-stargazing. Kung stressed out sa trabaho o kung kinahanglan mo sa quick break gikan sa obra, ini ang lugar para sa imo. Paliwaliwa kadali, layo sa gahod sa mga salakyan kag motorsiklo. Kung hindi mo trip magtulog sa tent, may mga A-frame cottages nga pwede matulugan. Ang kada cottage na plastar nga mayara ka sa matahom nga view sa pagbugtaw mo o kung samtang nagakape. Kag kung gusto mo lang dyan magkape kag magkaon with friends o kung with family, pwede! For a change May gamay nga adventure pasaka. I-enjoy mo ang view sa ibabaw samtang nagakape. Muna yung kape. Remember, weekends lang may ara sa pagkaon diri. Mahigante nga swing nga nagaatubang sa kabukiran. Kadamo sa grab-worthy nga spots bisan diin lang kung hilig mo ya magpa-picture. Kadamo sa spots nga pwede mo pwestuhan. Ang nabi pag sa Camp Amadura kay man 360 degrees. Bisan diin ka mo nga angle malibot. Katahom sa palibot mo kabukiran man ukon. Bye-bye dito sa may Cadiz City proper kitaon diri sa ibabaw. Ang nagpatawong pagit sa lugar, amo ang iya malapad nga grassland. Refreshing sa mata samtang nagatulog ka sa green nga kahilamunan. Mayo gid nga spot for family picnic pero may dining area sila para sa mga bisita nga luyag magkaon na lang gid sa lugar. Kag, lapit na lang ang dinag sa highlights. Basi nagapangita kamo sa matiniran nga lugar. Pwede anay mag-camping diri with barkada antes magpanaog sa syudad para sa lamitanay kag street party. Dibla, sulit yang imo nga weekend kung diri kahalin tapos dinagsa festival. Lapit na lang ang summer, isa sa mga ginaka-enjoy nato ng mga activities nga outdoor kung summer amo ang camping. Pang barkada kag pang pamilya basi gusto niyo i-consider ining Camp Amadura diri sa may Cadiz City bangod sa katahom sa palibot nga view kag ma-appreciate mo kung anong miyara kita diri sa Negros. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow ang among Facebook page kag YouTube channel Digicast Negros. Ululupot kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming.